May wagagid sa aton mga viewers sa mga adlaw. Nami kay damo bla critic mo nami mo nagakomenta ko ni kisa aware ka man nga kung anong tsura mo. Anyway sa aton mga viewers sa mga adlaw, welcome sa aton nga pagpangalagad diri sa Ilonggo News Live. Live kita sa Channel 1 sa Cable Star kag sa iChannel ang aton nga page iChannel kag of course support din sa aton nga resident nga engineer sa iChannel si Engineer Ruben Panes from Pasig kag of course ang mga engineer sa Cable Star headed by abyan naton sa kay Engineer Alan Ilangos sa kay Jerk at kay Jung ang aton nga mga kasibanwa taga Haniway Iloilo. Ang inyo abyan sa Kanginan Art Calzas, welcome sa aton nga pagpangalagan. Subong adlaw makabiyanan mangin bisita na kun bisita naton ang head sang commercial division sa Metro Pacific Iloilo Water. Bao gisagid sila sa ligad to sa council no. Pero anyway, ining council binyo ini agod maka-explicar man sila kung anong dapat, anong mayad, kung ano ang natabo nga nakasubong sini no. Of course, good morning din sa kay ma'am. First name mo ni ma'am? Ludes. Mga staff yan ni Sang Imaya, mga gwapa yalan mo. Pero ka mga manyag, mga kabataan. Si Ma'am MJ, good morning. Dara sa kay Ma'am MJ Josue. Madamog salamat sa pagpadala ni mo diri sa aton bisita sa mga adlaw. Walang siniwan ko ni si John Ibaristo Canyonero. Of course, mi-google ni siya sa akong nga best friend man sa kay Jing. Pama. Jingo, good morning. Kag bago lang ko kabalo nga siya lisabong ang Comelec registrar sa Banwa sa Kaniway. No? Tumandok man isang pasi pro ang dugo ya sinijing Haniway noon man. Good morning dahil sa akong mga abyan sa Haniway sa kay Mayor Parian sa kay abyan naton Jojo Lotero, Tony Jojo Lotero, kag kay Atty. Bert, mga abyan naton dira kag anyway sa aton mga viewers sa mga adlaw, sa siling naton live kita sa kabilugan nga kalibutan. Guest naton si Engineer Ibaristo Canyonero, Commercial Division Head sa Metro Pacific Iloilo Water. Kag taga nato sang Chimpo abi. Sir Sir John, good morning kag imo pagpalamyaw sa aton mga viewers sa mga adlaw. Mayong aga Sir Art no, kag mayong aga sa talan nga viewers sang Ilonggo News Channel, iChannel kag ang Cable Star no, ga pasalamat gid ako sa kay gayunan nga ginimbitar ako diri para makapaathag or makahambal man parte sa current situation sang aton nga tubig. Before ako magpamangkot sa mga detalye kag mga feedback sa aton mga stakeholders, Sir John, pinito mabalaan ko din si Sir John. Ang amon nga apelyido Canyonero no, halini siya sa Leon nga nag-migrate sa Alimudjan. So kung i-trace nga akon nga roots, Alimudjan non kami. Karaya gali ka. Karaya, pero hindi ko kabalo makaraya kay sa syudad na ko nagdako. Pero namian ko no, ma-learn liwat ang karaya nga language kida ka nami pamatian. Good morning dira sa aton mga abyan sa Leon. Kag of course sa akon mga abyan dira sa may Alimudjan. Sa kay Director Jun Altura. Sir John, good morning. Sa kay Toto Melwen, retired fiscal Melwen Sustento dira sa may Alimudjan. Kanami nga banwa, kanami nga lugar. No, sa banwa sa Alimudjan. Sir, before madamo sa mga nag-react, labi na gid ang inyong pagpasaka sining suktanay sa tubig diri sa MPIW. Pero before sina sir, pwede na ton mabalaan kung pila gid ang rates subong before ka man nagpasaka, Sir John. So, Sir Art, no, currently ang aton nga water rate is 200 pesos for the first 10 cubic liters ang aton nga amo nang aton nga water rate sa subong. So ang iguan niya bali 20 pesos per cubic. 20 pesos per cubic. Okay.
ang 20 pesos per cubic ni sang sanon yun ni nga sanon ni kamo nag-start ng panukot? Nagsugod ini siya no gin-approve ini sang luwa sang November 2018 no sang Chimpo pa sang Metro Iloilo Water District. So kung tanawon mo isip-isipon mo sang nagligad pa nga anom ka tuig no 6 years pa ni nga rate ang 200 pesos per cubic. 200 pesos per cubic. Do confuse ako. Siling mo kinat 10 pesos per cubic. Ang first 0 to 10 is 200. So kung i-divide mo ang 200 by 10, so 20 pesos per cubic ang iguan niya. 20 pesos 20 per cubic. pesos wala pa na VAT. Okay. Kung mag-consume ikaw karon da sang 300 cubic meter sa imo balay, times 10. Amo nang kuan. Bali ang buot ko silingon, ang unang 0 to 10, amo na siya 200 pesos na. So kung ang 200, i-divide mo sa 10, nagagwa nga 20 pesos kada kubiko. Magsubra siya na da. So may another rate naman na siya. No? Mag 0 to 10 ka, 20. Ang 11 to 20 naman, 22. So nagasaka, okay. ang imo konsumo, may ara siyang corresponding man nga multiplier. Damo nga ang consumption mo, gadamo bang imo bayaran? Dako ang imo bayaran. Gali, abi ko gani kung gadamo imo consumption, daw naga-decrease ang imo nga kuan, ang imo nga bayaran. Gali ya kung gasunod ini kung ang consumption mo bigas taas, kataas man imo. Kataas man ang imong bayaran. Okay. Sang 2018 ni, sino nag-approve sini sang inyong kuan, sang water bill nga rate ni? Ang luwa ang nag-approve sina kay luwa. ang sila ang regulating body sa amon sa district. Ang kamo mismo nag-apply sa LOA o kung anong proseso sini Sir Jan? Sa Subong kay nag-joint venture na kami sa MIWD. So through MIWD ga-apply kami no, ga-propose kami sa ang bag-o nga water rates. Bali ang pasada sini parametro gaagi kita sa MI, then ang MIWD gakadto sa LOA. Oo. Bali, through sa ila. Kay joint venture mo ang Metro Pacific Iloilo Water, joint venture na siya sa Metro Pacific Water kag Metro Iloilo Water District. Hindi gali ka mo pwede nga ang Metropac makadiretso sa LOA. Gaagigid government to government. Hindi pwede nga malitso ka mo mga pasaka sang rate nga hindi i-bypass nyo ang MIWD. Maagigid Maagigid sa si regulating body naman. Okay. Ginaklaro naton kay amo ni ilang kwan eh. Amo ni ang mga natanaw sa iban sinila basi kun why na sila gaagi sa imay, galitso sila sa LOA. Gina-correct naton nga hindi pwede galitso sa LOA kung hindi makaagi si MIWD. Is that correct? Correct, Sir Art. Okay. Sang November 2018 kamo nagpasaka, anong requirements nga suppliers? Pwede na ito ma-mentionar kung ano ng bulk water suppliers niya. So ang aton bulk water supplier no ara ang Metro Iloilo Bulk nga sister company man namon, joint venture man siya sang Metro Iloilo Water District kag Metro Pacific Water. So isa ni ang isa sa mga bulk water supplier naton. Yon may ara kita si Flow Water, no. Nga bulk Okay. supplier man naton. Nagpasaka sila. Wala pa no ang amo ning basihan kay sang 2018 pa ang old rate namon no. So from 2018 to 2024 nagasaka na tanan nga mga ginagamit man nila no sa mga chemicals, sa mga treatment facilities nila, maintenance nila. So may cost na siya. Kag John amo na iti annually naga-increase man ang ilang nga rate sa ila pagbaligya sa amon sang supply. Suno sa imo kay na mapasaka ka mo, kung nagpasaka ka mo, bangod kay nagpasaka ini mga bulk water suppliers. Pero subong na ang balkang way man sila nagpasaka. May yearly no, may ara na sila nga saka gidya. Yearly Based sa kontrata kay for inflation may allowance na siya no. While abot sina nagasaka naman ng mga gasolina, ang gasta, nasaka ang labor, ang minimum wage no year on year nagasaka, mga materyales, mga chemicals, chlorine. So amo na nga gina-adjust man namon no. Correspondingly kay anong katuig nga wala kami naka-adjust man sa rising prices ang mga supplies. Sino ang naga-demand
nga pasakaon ni sila, nga masaka, sila lang mismo nag-regulate sa lawas nila o kung may regulatory body nga makahambal nga, amo pasaka ka mo, kag kamo mismo, nakapa-demand kung pila inyo pasaka. Ang sa amon nga bulk suppliers no wala hindi ni sila under sa any regulatory Private body. ini siya. Private ni sila nga kompanya. So ga-adjust lang sila kay ti sa nambal ko na gasaka naman ng tanan no. Ang gasolina nga ginagamit nila, ang gas, ang fuel, ang labor cost. So amo man na ang ginapasa nila sa amon, ga-adjust man kami mismo. Nag-regulate, why sila sing ga-regulate? Why sila ga-regulate sila kay ti private ini sila. Pero according sa imo, ang ining isa sa mga bulk water ni sister company man ni sang MPIW. Paano na to ni ma-reconcile ni? So bali ang joint Kasi venture man masaligiban siya. na daw kinakalokalo nila ni kay ti parehas. Ay, hindi man. Kaya ti, ang the more gani nga ang presyo nila kay tungod sister company, so ga-adjust sila accordingly man sa mga inputs, no? Ang ilang cost of fuel, ang cost of maintenance nila, ang nila repair. So, ginapakita man na nila ang basihan sa ilang yearly increase. Imnon tanay tobe si Sir Janabe niya na gina-interrogate ginaton sila ni. O mga kuan na, mga pangkiliti lang nato na Sir Jan sa hindi Ma'am Loads, no? Pangkiliti lang nato na sa program kay gusto naton nga pakalmahon ka lang para at least ang aton mga viewers dire sila nga bingati mapaabot man naton sa inyo kag maabot naton sila ang dapat nga ginapamangkot nila dire sa aton kahit hindi man sila kadirekta dira mismo sa MPIW, makaagi sila sa aton dito. Ginatingwaan naton nga mabuligan sila para nga ikabig naton nga partner kita sa sining local water utilities. Sir John, may plano ka mo magpasaka. Pila ang pasaka nyo dire? So bali, proposal ini siya, no? Subject Proposal sa pa lang, proposal proposal. pa lang siya, no? Kay this is still for approval sang luwa. So ang amon nga gina-propose, no? Nga increase is 29 pesos and 19 centavos. 29 pesos Ah, and 19 centavos. per cubic. Oo. Halin sa 20, magiging 29. So may dugang 9 pesos. Okay. Then, From 200, mahimo siya 219. 229 eh? Kay 19 ang dugang niya. 19 pesos lang. From 200, madugang ka 19, 219 na siya. 19. 1.9 lang ang Ah. dugang niya. Kung magdamo naman ang imo yung consumption, gataas naman niya ang 29 eh. Oo. Bali, Amo man gyapon nga mechanics so kay amo man gyapon ka gina nga for the first 10, no? Miyara kita nga minimum 0 to 10, 219. Pagsaka yan na sa 11 to 20, may multiplier ka naman, no? Mahimo siya times 32. So miyara siya kada kanya may increase siya. May multiplier. Okay. Pila ka bilog, pila ang stakeholders o kung ang kliyente sa MPIW? Sa subong nasa 48,700 na ang aton mga konsumidor, no, sa Metro Pacific Iloilo Water. 48,000. 700. Ano mga areas ini, sir? So ang ginakoberan ta, no, pito ka municipalities, no, halin sa Maasin, Cabatuan, Santa Barbara, Pavia, Liganes, Uton, San Miguel kag ang distrito sang bilog nga Iloilo City. Iloilo City, no? And districts. Pero Barrio Obrero, daway pa. Ara na ta sa Lapos, Lapas, Barrio Obrero, dabotan na sa linya. Labot na subong sa Barrio Obrero. Oo. Salamat kay sa nigad to. Nagreklamo ang taga Barrio Obrero nga why sila kalabot bang tubig to kag ang style sila gina-inject lang dira sa ilang tubo pero why sila yasang direkta nga supply. Sakto ina, no, Sir Art. Kay tungod sang naka-experience kita sang El Nino. So na short kita nga aton supply nga dapat ara ay na siya sa 75 to 80 million liters per day.
Pero sang nag-El Nino na eksperyensyahan ta, nag-drop aton supply no, as low as 55. May adlaw gani isang 50 lang. So mo na nga kabus na kulabos kita sa tubig. So ang mga pinakapunta nga mga area sa nga atong distribution line, gina-injectant na lang kay hindi nakalabot ng tubig. Kulang na pag-abot pa lang alin sa maasin panaog, haro, pagkato haro ga due tayo ng supply ta. So amo na nga gina-injecanta ang mga lapas, lapos, barrio-brero, kaga mga parts ng city proper. Sir, sang nagsulod ini nga MPIW kag agreement sang MIWD, naging joint venture ini sila. Kung hindi kita magsala, nagpormisa kamo sa mga pamuluyo nga kinahanglan mag-supply kamo sa amoning nga kadamuon sang tubig. Hindi ko kabalo kung adlaw o kung binulan, basta ma-supply kamo sa amoning quantity sang tubig. Is it correct, sir? Correct na sir. Pila ang gin-commit ninyo sa to sa pagpermana isang joint venture agreement sang MIWD? Ang pagsugod sang amon nga joint venture no, ang at that time ang supply nga ginahatag sa amon gadlagan siya 75 no, 70-75 kisama kadlagan siya 80 million liters per day. So amo na ang supply nga ginabakal namon. 80 80 million liters per day. million Liters per day. Okay. Ah, So amo nang supply. amo na inyo nga ginpermahan. Actually, ang nagpirma sila nga supply, iyan na sa amon mga bulk supplier. Kaya kami nga distribute mo. Kumbaga, kami gabakal. Gabakal kami sa supply nila. So kami, dependent kung pila ang mahatag nila, amon ang ginasupply namon. So ang amon yung commitment is water pressure kag water availability. So dependent ang amon gid Sir Art sa kung ano lang ang available nga mahatag sa amon. Amo lang na ang gina-distribute namon sa amon nga coverage area. In terms of agreement, buta balon nga kung maglubo ka mo sa 80%, ang supply nyo sa 80 million per liters per day, kung hindi ka mo makakomply sina, why ka mo violation? Bali, ang supply, iyan na sang bulk suppliers na mo, no? Ang amon gid is more on the pressure kag availability. Nga da kami nga gina-measure, da kami ga-comply, kay may ara kami nga pirmahan nga amon ang amon. Kada tuig, no, every 5 years may ara kami nga targets. Kaya amon nga kontrata, 25 years na mo. Pero ang nagperma nga kinan makommit ka mo sang 80 million per liters per day, ang nagperma sini MPIW. Ang bulk supplier namon, may ara silang inughatag sa amon, no, based sa ila contract man sa joint venture, nga amon ning ila i-supply sa amon. Pero why na sila, sir, no? Stand corrected. Pero why na sila labot? Tsaka iti kamo yung may agreement, GBA, Joint Venture Agreement, between sa MIWD kag sang MPIW. Buta balon nga kamo mismo mag-commit sang 80 million per liters per day. Why nilabot ang mga supplier? Is it correct? Kung tanawon mo gid ang kontrata, ang amon nga mandate, kami ang ma-distribute, kami ang ma-rehab, kami ang ma-upgrade sang facilities. Kay kung tanawon mo, ang amon nga role is to distribute water. So ang amon basis lang is whatever supply ang makuha namon, amo na ang amon i-distribute. Pero aside from that, gabulig kami pangita supply. Pero Kaya, ang commitment yung 80 million, hindi ka mo liable sa to, amo itong permahan nyo. Wala. Ang amon nga kontrata, nakabutang dito ang amon nga commitment is service coverage, no? Water pressure, water availability, kag NRW. Amon ang amon nga commitment namon. Pero no? ang mag-commit sa mag-deliver ka mo sang 80 million liters per day, hindi na inyo. Hindi namon. Bali ang demand sa subong no gadlagan 80 to 100. So wala kami sang sa part namon hindi kami committed sa supply kay ang amon is dependent kami sa mga suppliers. Hindi kami kumbaga hindi kami ang amon ma-penalize kami kundi kami
comply to sa apat na ginambal ko, service coverage, water availability, water pressure, kag non-revenue water. So mo nang apat ka main targets or commitments namon based sa service contract agreement. Pero ang availability, kung hindi nyo makomply, available ka mo may tubig, pero hindi nyo makomply. So Ang amo na 80. nga may mga programa kami nga para madugangan naton ang aton supply. Kaysa subong kulang gid ang aton supply kung ibangga mo versus sa demand. Hmm. So amo na ang role namon even if ga-distribute lang kami, nagabulig kami pangita sa mga suppliers pagid nga makabulig nga madugangan ang aton supply. Kung pamangkuton ka mo sa pamulyo, ti amo na inyo rason nga hindi ka mo makakommit sa inyo ginambal to sa una nga 80 million per liter per day, kay ti dependent ka mo sa supplier. Correct na sir. Sakto Okay. lang. Pero hindi ka mo liable sini. Hindi. Sa base sa kontrata namon, wala kami sang hindi kami ma-penalize. Hmm. Kay ang amon nga mandate is really to rehab, upgrade, maintain the distribution system. Hmm. So amon lang ginauna namon subong ang gina-reduce namon ng non-revenue water namon Hmm. ang mga usik bala kay almost nasa 40%, 40 to 45% ang supply Hmm. ang nagakadto sa usik, no? So mga leaks, Hmm. no, mga unmetered connection, mga metro, mga connection nga wala metro. Hmm. So amo lang ano namon nga ma-recover ta para makabulig sa aton supply. Okay. Ini yung 29 pesos and 19 centavos. Proposal yun eh. Proposal. Kinanglan pa bala nga maagi ini sa council, sa city council, ang approval sini o kung direkta ini sa lawa? Ang luwa, gina-require kami nga mag-conduct sang public hearing. Nga Public hearing. ginhimo namon tanan nga munisipalidad yung libot namon, no? Ara nag-attend ang mga barangay officials. So nag-conduct kami ni, no? 4 days ni siya nga roadshow. Okay. So naglibot kami sa tanan nga munisipalidad pati na sa syudad isang Iloilo nag-conduct kami sini. Mm. So amo nang requirements ng luwa to conduct public hearing. Pero ang luwa ang eventually ma-decide sa amon proposal kung i-approve nila o kung hindi. Sang sano ka mo nag-apply sini, sir? Way back pa sa April, nag-start na kami, March, April, nag-start na kami hikutar sa mga papeles, mga requirements nila para matigayon ni ang public hearing. Ang public hearing, anong resulta sa public hearing niyo, sir? So far, naklaruhan naman ang mga pumuluyo tanong, may mga questions, kaya clarificatory ni siya, no? Na-explain namon kung nga ano mga rasones nga ma-increase kami sa amon water rates. Mm. So, mayo man ang pagbaton sa amon sa mga LGUs, no? Naka-intindihan man nila, kag na ibaluan nila kung anong mga rason. Ang mga banwa nga nasakupan sa MPIW, konsulta nyo ang mga stakeholders, sino, sir? Yes, sir. At no, libot namon halin sa Maasin, Cabatuan, Santa Barbara, Pavia, Uton, San Miguel. So nag-conduct kami ni, no? Yung kada adlaw, no? Duha ka municipality ang katuan namon, isa sa aga, isa sa hapon. So na ano gid namon tanan, na libot namon tanan. Nga nakakam up ka mo sang 19 nga pasaka kay ti subong at yung pungadaan medyo pamigado agyan kita sang pandemic kag damo sang kalamidad nga nagtabo sa aton why set nga kalabot kamo sang amoning amount pwede man ning manubo-nuboan sir. So bali sir Art, no kung tanawon mo, ang aton nga water rates isa sa pinakanubo, no, sa bilog nga banwa, bilog nga ano sang Panay. Kung ikumparar mo sa ibang mga districts na, no, diri sa Panay, ang isa sa mga pinakanubo na siya. So anong katuig way kita kapasaka, no? Tungod man mismo sang pandemic, nga duha ka tuig, so isa na sa rason nga way kami nagpasaka. So pero sa subong kay tanan nagtaas na ang mga fuel, ang cost of chemicals, ang cost of labor. Siyempre, year on year kasaka man ang
minimum wage na mo. So nag-adjust ang kompanya para ma-maintain, ma-sustain ang pag-maintain sa aton mga facilities, no? Kag ini gina-augment lang ni siya kay may budget man niya ang Metro Pacific Iloilo Water, may budget man niya for capital expenditures, no? Meaning ang mga lago nga projects namon may pundoy ang kompanya. So ini ang water rates ni nga adjustment para to augment, no, ma-maintain tang aton serbisyo nga mahatag ta ang kinahanglanon nga tubig, no, in terms of water pressure kag availability sa aton mga konsumidor. Sa pito ka banwa ni sa pagpatigayon ninyo sa consultation, anong reaksyon nila? Pabor sila o kung hindi? Sa pagtaas ang inyong rate? Kung basihan mo, Sir Art, no, sa gin-conduct namon nga public hearing, wala man kami naka-encounter sang violent reaction. Kay kung tanawon mo, naintindihan man sa mga pumuluyo, nga ang rason kay gin-id gin namon, ipakita namon, ang mga nahimuan namon, na gipakita namon, gin-explain namon nga mapasaka kami sa water rates, no, ginisa-isa namon na. So nakita nila nga kung tanawon mo, kung computon mo kagamay-gamay lang gid, kung i-breakdown mo gid, why gani 20 cents per liter ang saka ya. So kung very minimal gid, i-compare mo bisan nagpasaka na kita, no, kung ma-approvean man gid ni kang masaka nga aton nga water rates, kita gyapon ang pinakanubo ikumpara mo sa iban nga mga water districts sa Panay. Ano na, Engineer Alan, may reaction, comment? Rido? Sir, paano nyo ma-apprehend ang mga illegal connections or mga nagatap sa inyo linya nga wala gaagi sa metro sa Metro Park? Kag ano ang penalty? Thank you, Gid. Bo mayo gid nami gid nga kwan kay ilughambal ko pa natani, may very good you know nami isang question. So may ara kami nga team, no, nga nagalibot man, no, nga ga-check sa mga linya. Te budlay galing sang linya sang tubig kay aras dalawang duta, no. So hindi mo madali-dali makita kung di na dang illegal tapping. So pangayo kami sang bulig, no, sa mga konsumidor man namon, kung may nabalaan kamo or may nabatian kamo nga suspected, pwede na ma-report sa amon opisina kay we will treat it with full confidentiality, no. Hindi kami manugid sa ngalan nyo. Tapos amo na kadtuan namon kag i-verify namon. Kag yon nagka-penalize mo kami, no, may penalty, no, kung madakpan nga may illegal connection nga sa residential may penalty nga 10,000. Kag sa commercial may penalty nga 20,000. Tapos kompyuto na mo na kung mabalaan na mo kung saan na ang mga detalye sang pagtakod sang mga illegal tapping. So pangabay kami, no, sa mga pumuluyo kung may nabalaan ka mo, no, or may nabatian ka mo suspected para ma-validate, ma-verify namon. Kag isa pa gali ang mga leaks bala may makita kamo da nga may mga tagas da sa tubo, palihog lang report dayon para makayota kay awat pa na ang tubig nga ma-recover ta madugang ta sa aton supply. Sir, ang stakeholders, ang kliyente, kung satisfied, bisan mahal-mahal kung satisfied ang kliyente, hindi na magreklamo, no? Para sa kadto sa kalanaan. Bisan mahal ang pagkaon na pero kung satisfied ka, daw hindi ka maginayang, hindi ka magreklamo. Pero kung hindi purang performance, sang isa ka utility, kag mahal pa ang panukot, da medyo mareklamo gid ang tao. Kamusta ang performance ng MPIW as far as distribution of water is concerned, Sir John? So, sir, matuod din ang inimo ginhambal, no? Bisan din man nga serbisyo, public service man or ano man da nga negosyo, ang tao hindi mareklamo kung they get value for money, quality nga inatawag bala. So amo na, no, ang ining water rate adjustment ni dako ning mabulig do ma-augment ni siya sa amon nga kapital, no, kay way labot nga naga-ongoing na sa mga projects namon. Mabatyagan na ni isang mga tao ma-increase ng water pressure, ang water availability. So ongoing sa mga projects namon, no, like Subong da sa may diversion road Mandurriao, makitaan nyo na da nga may nagakuan sa kilid sa karsada. So rehab na ng mga linya ta, no, kay sa info lang sa aton pumuluyo may mga daan pa kita nga linyas
old as 1920s, no? Pre-war pa, so mga dilapidated na ni mga pipes. So amat-amat na ni ilis, no? Kinaislanta sa bag-o. Kag sa nagligad nga si Mana, may nag-abot kita nga materyales, no? Mga dlagko nga pipes, no? Nga halin sa Spain pa. No, nagano kita sa bago nga technology, no? Nga madasig ni siya ya itakod, no? Mamag-an, durable. Nagdasig siya ilatag. So ang kompanya committed gid nga improve, no, ang amon serbisyo sa aton mga konsumidor. So muna subong nga wala to makita nyo sa kalsada, may mga ginapang repair, may ginapang islan kay para preparasyon na ina, no, sa aton nga short term kag long term projects ta. Kung makambal ka short term, ang immediate, no, ang mayara kami nga project sa Haro phase 1, phase 2, amo ni siyang pag-ilis namon sang mga linya dira. Kaya isa ina sa mga rason nga kadako sa aton nga non-revenue water, no, water loss ang mga usik. Oh. Ang aton naman isa ka project nga long term, ang desalination, no, plant, no, nga Mayo na. obrahon ta ini, no, nakasugod ng pre-development stage, no, ongoing na siya. So this will take around 18 months, no, 2 years siguro nga makumpleto naton. So ini dako ning kabagay kay nga ang aton nga capacity nga ma-produce ini nga planta is 65 million liters per day. So sobrante gini siya nga ma-serve naton ang pinakapunta sa aton distribution line, which is amo ni ang Iloilo City proper, ang specifically ang city proper, no, Molo, Lapas, Lapos, Pelobrero, kay amo ni subong ang gina-address ta nga matubigan ta. So ang aton planta, lapit lang gid ang iya location, no, diri sa may Ingori. So mahapos naton madala ang tubig. So amo na nga ginaisla naton ang mga pipes sang mas dalagko. Kay ti gina-anticipate ang demand masaka mo. Correct. Year on year, population taga dako, damo ga invest din, no, kita nyo man wala tuo ang buildings ta, condominiums, tanan, ara, subdivision. So ginaprepara na mo ni kapang ilis kami sa dagko ng mga pipes para ma-accommodate ang demand, no, while simultaneously ang mga desalination plant na mo ni kag ang amon nga water recovery through the Sahara mobile technology, no, amo ning bag-o naman nga technology nga ginagamit namon wherein nga mabutang kami sang kamera sa pipelines, no, makitaan kung di na din katagas. Sige isang tagas hindi mo makita, may lang na kung gagwa siya sa babaw nga gabasa ang karsada, balaan mo nga may leak na da sa dalom. May ara leak nga way siya gagwa sa babaw pero gadritso sa drainage. So mo nang hindi namon makita, so mo nang gingamit ang Sahara mobile technology para ma-locate kag insigida makayo namon kay ang amon nga target is panubuon ang non-revenue water ta to a minimum of 20% or lower. Sang nagligad nga before nagbundak ang madamol nga ulan kag nagbaha diri sa bahin sang syudad sang Iloilo. Bala naton nga may programa kamo nga magpatigayon sang distribution sang tubig sa mga affected nga barangay sa syudad sang Iloilo. Nakita nato ng mga ano na, may mga alibida, ano pa na? Nga dako nga ginapatigayon ninyo panghatag sa barangay o kan paulam sa barangay. Ano ang pagtanaw mo sa to, nakabulig gid man sa pamuluyo kon wala? Sir Art, no, dako nga bulig to, no, especially sa mga lugar nga hindi namon madabot sa amon nga serbisyo halin sa amon linya. So sang natabo ato, no, kay grabe ang El Nino phenomenon, no, pinasahi, no, the first time, no, sang halin sa natawo ko do na experience ko grabe gid, no, ay ko kasalapo sang init nga pwerte ka init gid nga pila lang ka segundos kasagwa sa kalsada dumatsyag ko do ga panalupsop gid sa panit mo, no. Gani. So nagkakawad-an naton mga bubon, ang aton nga mga rivers nag-dry up. So grabe ang ano sang pumuluyo. So nakabulig to siya, no. Kay ti wala man to kadabot gani 1% or 0.1% sang amon supply. So nang bulig ba kami, no, sa syudad nga makadulong kita sa mga barangay, especially atong mga sa pinakapunta gid nga hindi madabot sa amon nga piped water. Ang City of Iloilo, minumdo ba nato ni Sir Jan, nga sa naligad nag-appear ka mo sa council, no?
Singko gani kina daw gisaka mo to sa council. Ano ang inyo ginambalan sa konseho kag ano yung commit sang MPIW kag ano ang reaksyon sang amay sang siyudad sang Iloilo sa inyo esplikasyon na pwede mo paibalo nga itong mapunguluyo, Sir Jan. So, Sir Art, no, ang main problem gid sa subong sa sitwasyon ta, kulang ang tubig. No? The demand is high, the supply is low. So, mo to nagpresentar kami sa amon programa, no, kay ti gusto ni Mayor Jerry Treñas mabalaan kung anong plano namon. So, ginpakita sa amon COO, amo to may short term, may long term kami nga plan. So, ang amon immediate nga obrahon is to recover, no, 10 million liters per day through the Sahara Mobile Technology. So amo ni siya ang nambal ko kaina, no, especially sa Haro area kay kataas dira sa ngaton nga non-revenue water kon silingon, damo sang losses tada, no, mga tagas, no, nga hindi ta makitaan. So muna aton unahon kay immediately ma-recover ta na, no, makita ta kung din tong mga tagas, ma-repair ta, ma-recover ta. So that's a big immediate stopgap measure, no, 10 million liters per day. Ang sa sunod sina ang desalination. So amo ni siya ang implement sa nambal ko na kaina. This will take 18 months, no, 18 months at the least, no, kumadasig ang kontraktor ta. Makabulig ini kay ini siya mag-produce ang 65 million liters per day, which is maka-benefit gid niya ang aton nga syudad, no, ang city proper, Molo, La Paz, Arevalo. So amo ni siya mga endpoints ang aton system. Kung tanawon mo nga aton linya halin sa babaw, maasin manaog ni siya. So amo ning pinakadulo, no, ang pinakapunta. So amo nang ginaproblemahan ta subong. So amo na at least may ara makitaan kumaga may kasanagan na kung ano ang obrahon sang company para ma-solbar ning problema ta sa shortage sa water. Satisfied man si Mayor sa esplikasyon ninyo? So do na ano man si Mayor nga at least natagan siya nga may plano kag ginaubran na subong, no, ang commitment namon to serve, no, as part of our mandate nga serbisyohan ang mga konsumidor sang Iloilo. At isuge, ulaton na to ang kuano ang inang mga bagay, no, kay ang City of Iloilo ginamonitor nila ang performance ang MPIW mo kag ti ato na sir damo man nga kompetitor di siyudad mo, no? Kung mayo performance nyo, okay. Pero kung hindi mayo performance mo, masining ati may ato pa man ang piyak. So yung kinahanglan sa panamay nami bala dunduman sa una nga isa lang aton nga isa lang ka linya aton nga cellphone. Sa nagwa ang damo daw nagbarato kag nanami ang competition. Amo man na sabong healthy competition ina competition na Sir Jan, no? Kag we are hoping mangin maayo kag the best ang performance ang MPIW Sir Jan. So, Sir Art, normal lang na, no? Amo gina siya. So, gina-welcome gina namon, no? Especially mga bulk suppliers, kung sino ba tayo interesado or may plano or may nakitaan nga supply, gina-welcome ginamon, no? Kung sino pa na makabulig sa amon. Kaya amo gina ang problema subong naton diri sa syudad, supply of potable water. Sa Phase 1, Bilyak Carolina Subdivision sa Arevalo, short kami diri sa tubi kag sa supply diri sa amon tankering system. Kung ulihi ka makapatubod, ti laban-laban na gripo mo ayun di, ulihi ka mo. Nan nga pulaw kay guro. Saan upgrade ang tubig diri sa Metropac? Saan ma-upgrade ang inyo serbisyo diri sa Villa Carolina, sir? Maraming salamat sa nag-chat-chatan. So, sa nag-text ang question, no? Ang Villa Carolina, punta man na siya, no? Sa Rebalona. So, endpoint na siya. So, gina-augment na mo ng supply by injection, no? May ara kami mga water tankers nga naga-inject dira sa linya. Kay ti punta na mo, nang kumbaga, ang tubig pag-abot dira, jutay na lang. So, ginaubra na mo, may schedule na, no, may assigned tanker na. So i-review namon, no, kay gina-estudyohan na namon kung pila ka konsumidor dira, pila ang average volume nila. So amo man ang ginatugong namon da sa ila. Mabalaan namon pila na sila kabilog.
So i-review naton kay base kinahanglanon ta na i-increase Oh. ang volume sang naga-inject dira. Okay. Chat lang ka mo din sa aton kay basahon naton. Sir, kung hindi kay ikaw ka makabayad subong, may mga palaso bala na nga kailangan mabayad ka within a money or either automatic utdan ka dayon sa MPIW. So ang amon nga policy no, after due date nga hindi ka makabayad, ipadala kami sang reminder letter. Nga basi nalipatan mo sa kasakuon or nag-remind kami no. So on the second month kung hindi ka pa kabayad Second month? Oo, bali ang first month mo bino due date sa subong. So may 10 days kada nga allowance The grace period. grace period. So kung mag-dubli ng imo bill nga duwa na ang way mo mabayaran, so i-disconnect ka na namon. Okay. Without prior notice na. Gina-remind. Katag kami sang notice of disconnection. Reminder, tapos sunod notice of disconnection. Iti isa basi sa kasakon, bala nalipatan lang. So gina-remind namon. So letter una, reminder letter, tapos sunod na notice of disconnection na. Regardless kung pila ang amount. Regardless kung pila ang amount. Dumduman ko na sa una, daw gahibi ko sa kolektor mo, sang IWD. Kung hindi na na ipangot di, kayo ay pangkwarta. Ati utdan gid. Asing ko utdi da. Iutod jay. Way kami mo. Pero gatag mga misers kung say dako gid ang immobil. Gatag mga misang mga installment program para at least daw mamag-an man ang balayran. Gani, suntawagan ko na si Engineer Jerry Gilargan, sing ko sir. Utdan ko di sang tubi. Kaya ari di ang kolektor. Yung kolektor to taga Masin man kilala ko man. Sa ulihi ko lang sa nakilala sa na-retire na siya. Pero tama gid siya ka perseguido bala. Daw pa kagat ko sa ido mo. Pero ti sala ko man na kay way ko inugbayad. Si ko kay Jerry, sir, ampuan ko lang nanay be. Sige, katuilan to si Kwan nga balan mo nga mabayad ka after 2 days. Ang mga abyan naton sa MIWD, may Kwan man, may balatyagon man manuoy man. Kung hindi gani, sakaan ko si Ma'am Marjo. Ma'am Marjo, updan ko to. Ati nga pilay mo to balayran. 5, isa man lang kalibo. Sino Ma'am Marjo? Sa ako lang na mabayad. Hindi ka na magproblema. Amo na yung mga miga naton sa una sa Kwan, sa MIWD nga nag-retire. Iban ara pa nga ti kung kay isa explicar man na kulang sang Kwan mo, sang stakeholders mo. Bakit luoy lang? Hindi lang pagpaisugi-sugi gid. Pero sa man sa kuryente, hindi lang gid pag paisugi-sugi. Ihambali lang matuod. Nag-isa basi maluoy man sila. Pero ang more kaysa, ano mo kung pakitlo, ay utdan niya gid ka. Anyway, good morning dira sa aton mga inabyan dira sa Morman. No? Sa kay Jonathan Cabrera, Inablos, good morning da. No? Amo gid man na ang kuan na. Amo na kisa ang may palisi man ang opisina mo. Yung kisa, kita nga mga pumuloy sa pigado man ta. Diyo tayo lang garo explikasyon. Maintindihan man garo nila. Is it correct, sir? Correct na sir. Medyo sa baddo sa mga adlaw, inuglagaw ni Sir Jan. Kaya na si Jingo, kaya na to loan tinis to siya. No? Abyan ni si Jingo Pamay. Kasi ni Attorney Jojo Lotero. Pero ti balanaton, misan pa nga medyo masako sila nitagaan niya timpo, no? Mayari pagid ni nga palagas. Gusto ko magtakod sa Metropac, ano ang requirements? Matakod sila kuno linya, i-specify bi totalan kundi indampi na sila kay base kung malapit man lang mo. Pamangkutakot sa diin. Pero sir, mapatakod kuno sila, ano requirements? So kung within sa service coverage area na mo, no? So dala lang ka mo sa opisina sang mga requirements, ID, proof of billing. Okay. Sambag Highway mala ko, no? Sa din. Sambag Highway. Ati may Lapit lang linya kita kita dira. Mayo dang pressure na may datong tubig. So naikadto lang sa opisina kay ma-fill up ka sang forms, no? Tagaan ka sang list of requirements. So ara na dang imo ID
proof of billing mo, address mo, tapos ang proof of ownership mo sa inaistaran mo, no? Yun. Pilang balayran, sir? So Pagtakod kung mo. mga simple lang ang linya, no? Ordinaryo lang, wala sang braking, wala sang concrete braking, wala sang restoration, nasa 6,700 Ang pagtakod. pagtakod na, dala metro na Okay. tanan, all in. Amo na siyang Pati- pinaka-minimum, no? Nga wala sang i-break nga concrete across the street bala ang metro lapit lang sa balay mo. Wising promo na nga pagtakod dya, hindi alin sa mabayad sa kabulan? May promo kami Ah, nga okay. pwede ka ka-down lang, no? Okay. Installment, no? Kung nabugatan sila, ga-offer kami sang installment nga package, no? So pwede ka ka-down. Ay, hindi man pwede man hindi cash out king 6, pwede man installment lang. Sa subong amo na installment down Ah, ka gamay, no? So ginatanaw na mo Pila na. ang pinakagamay nga bayad mo para So kung pwede 1.5 depende sa imo man Okay. may istoryahan ta man actually kung tanawon ta man ang plastada pero gaano kami nga pwede ka ka-down lang. Ang balance mo i-installment. Ma'am Diyos, kailangan i-plug nyo gid kung ano ang inyong contact number. Kay kung para nga hindi sila magkadtuan na ito sa opisina ninyo, check ko nila na manawag nila sa telepono kag kung ma-confirm na mo nila pagpanawag. Sige, si Lodge na ang kwanantas ang number, no? Ang atong Gay ko contact number na sa numbers nga FIW matawgan nila, no? May ara kita landline, para before sila may ara makadto kita dire lang ma'am sa mabaw. smart, kag may ara kita globe nga numbers, no? So, ipa-flash ta sa screen para makopya nyo, makita nyo da ang numbers, no? Oo. Ari ko anang. Ah. Meron pa? Sige, may timpo pa man ta, mga 10 minutes. Ano ni? Gusto ko magtakod. May reward bala kung sino makatudlo sa nga illegal connection? May reward ko, no? May ara gid, no? Upon validation, no? Ma-prubahan ta gid, no? Ma-verify ta. Kag ma-apprehend, may ara. So, tawag lang sa number, no? Ako lang pangita kay storyahan ta na may reward na siya. May reward system kami kung basta ma-prove, makitaan kang madakpan ginamon, ma-apprehend, may makuha ka. nga Ano reward. ang proof of proof yang takod sa illegal? Ano yung muon niya? Picturean niya, videohan niya? Hindi, Ano? matawag lang siya sa amon. Tawagan niya lang kami kung may suspected siya, dabi nga may nakitaan siya or may nabatian siya, kantuan na namon, i-check na namon. So, hindi namon pagkambal kung sino nag-tip. So, kung once nga makitaan, ma-prove namon nga may illegal connection, at itong nagtawag ka, nag-report, may makuha siyang reward. Ati mayo na para at least matagam ang nagatakod sa illegal connection. Para nga hindi maperwisyo ang iban nga nagabayad. Oo, ito ka isipa, balaga bayad ka mo, tapos ang iban libre lang. Gani. Buhinan niya pa supply ta, way siya gabayad. Kagalain, pagid sinang iban, nga naga-illegal tapping, illegal connection, nabaligya pagid nila. Gani man. Ang tubig, Amo pa libre problema. na, negosyuhan pa nila. So, gapangabagi kami, kung may mga ara ka mo nga suspected, o nabahibaluan, i-report lang, no? Ano lang ang numbers namon karon i-flash sa screen. Speaking para of baligya, ining mga deep wells kag mga tangke nga ginagakuan bala ng ila personal private bala nga ano, may lisensya ini sa MPIW. Ang mga private nga mga tankers nang wala Ining na mga wells ba sir ginapasiupan? ang sa amon mismo or sa Ang private. away na sila Makuha pa sila separate. sa permit sa inyo? Wala, hindi kami regulatory body, no. Okay. I don't know kung sa DOH required na sila, pero ang ila na mga raw water, no, ginakuha nila sa deep wells. Kag nagabaligya, gabulig man sila, gabaligya sila on their own private capacity. Dili yon makabiyanan ang aton nga host, aton nga guest si pabiyan naton John Evaristo Canyonero, ang commercial division head sa Metro Pacific Iloilo Water. So kag nangin lively naton nga discussion sa bungaga, batid na ni sir sa interview. Permi naton siya makita sa mga media interview siya kag balaan mo tao kabalo magsabat kag kabalo sa iya trabaho kay why nagapanumdum pa kung ano mo nya nga sabat no. Anyway, sir,
kung sa mga millennial pa, shout out ka na sang sinula mga nalipatan nato na ender dyan. Sir Jan. So shout out na no sa akon mga upod sa office no sa especially sa commercial division kag gapasalamat gid ako no nga naimbitaran kita diri nga maka-share man sa aton mga programa, mga projects ang kompanya namo no ang Metro Pacific Iloilo Water kag Saliwat. Gapangayo ako sa inyong bulig no sa pag report sang mga leaks no mga illegal connections no para makabulig ini sa madugang supply sa aton no. So ara ang aton mga contact numbers naka-flash screen, may ara kita landline, may ara kitang smart kag globe numbers no. So 24/7 ang aton nga cellphone numbers no may naga hotline may mga call center agents kita nga masabat gid no sa tanan yung nga concerns no. O may mga concerns kamo sa inyo billing, sa inyo water line nyo da sa inyo mga metro, tawagin ka mo da sa niya aton mga linya. So madamo gid nga salamat sa liwat, may aga sa tanan. Madamo gyud salamat Sir John kag sa aton mga viewers subong adlaw nga nag-upod sa aton nga pagpangalagad. Sa kay Engineer Gilyargan, sir, good morning, no? Ginchat ko pa sa kani kagabi, so kan remind dira sa aton mga grupo sa MPI W nga kamo ang guest subong adlaw kag we are glad nga ikaw ginpadala nat sa MPIW diri sa aton. No? Good morning diri sa kay Ma'am MJ. Ma'am MJ na abi ko gani makadto di siya. Pero anyway, good morning sa imo dira sa imo nga pamilya. Sa ngalan diri sa aton mga upod sa mga engineer sa aton. Meron pa? Sa kay Engineer Ruben Panes sa iChannel sa Ilonggo News Live. Of course, sa staff kag sa crew sa Cable Star sa Channel 1. Kag may FB page man ni ang Cable Star, pwede man kamo maka-click kag browse yun ilang tawon nyo ang mga previous aton nga mga interviews. Po diri sa kay Engineer Alan Nilangos, sa kay Jerk, kag kay Jong. Good morning dira sa kay Mayor Ben Margarico. Jerk, okay na to? Ha? Carl? May sa kabati. Okay na to si Mayor? Why pa? Good morning dala sa kay Kwan, kay Abianaton Anthony Margarico, sa kay Dr. Apau, sa Abianaton sa kay Boss Cedric Sason, dala sa Southwest, dala sa Boracay, sa Kalibo. Naidlaw na ta sa Kalibo ba? Dumduman ko mga tatlong mga itakatuig nga ina-assign dito sa Kalibo, kag sa Aklan, kag mga labing ining mga tao dira sa Aklan. Anyway, sa aton mga viewers sa mga adlaw kabay nga nakahatag kami sa inyo sa impormasyon sa aton nga pagpangalagad sa Ilonggo News Live. Ang inyo abyan sa Kahinan Art Calsas. Happy weekend.